Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang low pressure area nga nakitaan sa pag-asa yara na sa karon sa 310 kilometros na sidlangan sang Virac, Catanduanes, las 3 kay na sang Kagahon. Ang nasidlangan nga bahin sang Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta tubtob mabulubas ko nga pag-ulan o kung pagpanaguob kag kilat samtang nabilin nga bahin sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpangilat. Mahinay, tutob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan, padulong naminhan nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa Occidental Mindoro. Ang gikan naman sa nabagatnan, nakatundan, padulong nakatundan sang Palawan kag Visayas, sa din may mahinay man tutob kasarangan nga pagdapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental, mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa pinakamainit nga 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life. Okay. Ara na. okay Good na. morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Ginatamyaw ko gali sang happy birthday ang presidente sang ABC Federation dala sang EB Magalona si Rosalita Arsenal. Councilor, happy birthday Rosalita Arsenal sang EB Magalona. Correct. Sige. So, sa aton yung mga ka-aksyon, nga nagaupod sa aton subong Action Boy, nagapanguna gido si Dennis Richard Tibor Roma. The President. President sang Energy Fans Club. Kay Sir Gary Lake, good morning. Araman siya, Action Boy. Kay Erwin DB Gonzalez, monitor lang siya. Kay Gracia Hareta Horvedalia, good morning, Action Radio. Nagapamati siya sa aton, Action Boy. And Of course. kay Milagros Cesar Alit, morning, Action Boy, and Morning. Action Dorel. Keep safe and God bless. Kay Jesseline Andrada Tiangson, good morning, Action Boy, Duran, and Action Dorel Cabatu. Watching from Mansilingan, good morning, Landa, kay Roy Andrada and Jessica Dolendo sang EB Magalona. God bless. Kay Real Gomez, good morning, Action Dorel, kagwapa galisimo. Thank you. Small thing. Ala, nadula. Wait, nadula. I don't know. No, May kanta naman din si Dennis ko. Richard, oh. Ha? Si Dennis may kanta naman. Ano naman ang kanta mo, Dennis, man? When there's no getting over that rainbow. When the smallest... Ano nga, tsaka kasi hindi ako Sige, mula. sige, sakto na. Kasi hindi ako tsaka Small. Then your lyrics. Anyway, dali lang Action Boy. Kaya pang-grita na itong mga ka-action, bala. Kaya, di na ako ito gina. Kay Milagros, alit na ako ito, no? Aha. Ay, nadula, Bi. Nadula? Good morning, kay... Ay, kay nakauna ko gali, oo. Nakauna kaya. Sa kay Relly Gomez. Good morning, Action Dorel, kagwapa galisimo mo na to. Ay, muna to nadula na- ka dahil na-virusan dahil. gwapa. Na-virusan yun. Oo. Sino ni ko, no? Shout out naman da. Na-text. Sina-text? Kag Boydor na text? Pwede? Na text man? Si ano pala si Real Gomez? Na text kag Boydor na text pwede. Ate, pwede sige, ah. pwede ah. Pwede ah. Galo, di ka nga ng Action Boy. Ma'am Alegria Magtang Portal. Good morning, Yes. man. Michael June Season. Listening happy listening ko no kay Bernie Ubas. Sampurok Brotherhood Sumag. Happy Tuesday, blessed Tuesday to all. Sa kay River Benjamin, may aga mga idol, patamiyaw naman sa pamilya ko da sa barangay Bakong, Bago City. Oy, taga Bago, ginahulat ko gid ang alas 2 sang aga di para makapamati sa inyo mga idol. Salamat mga idol. Alas 2 sang aga, way takbalo ko din naman eh. ha. Thank you so much. Good morning sa kay Ma'am Ligaya Abeto. Ay, Nanay Ligaya, mayong aga. I hope maligaya ka. Christine Menias Villalobos, may Action Boy and Action Dorel, watching live here from Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Please greet lang ang Villalobos kag family Menias. Ari na, kita mo na kay Deneso? Kita ko na. When there's no getting over that rainbow.
When my smallest dreams won't come true. I can Tripping, di ba? take all the madness the world has to give, but I won't last today. Without you. Ta? Ano mo na ito ka video? Kaya kami di ba? Carpenters, May hashtag pa na Carpenters. Good morning ko kay Rayjan Villalon si Vice President. Kaya Marie Feby Gumadlas. Hello, keep safe listening here. Sa diin, good morning. Emmy Dolido, good morning Action Boy and Action Dorel Patamyaw sa tatay ko Elias Dolido sa barangay Paloma, Valladolid. Ga-monitor gid siya. Ate, sige. Ang para karon naman ha. sige. Kuha kita, nay, ma-break. Ma-break sa panamyaw. Correct. Kason karon kung kuha kami gani, mag-endorse, ganyan mute, inaabot sila na wala sound. Correct, Action Sige. Boy. Standby sa atong balita lokal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagdangat na sa 1,141 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 49 kapanibago nga kaso. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ang 49 ginalakipan sang 20 ka taga-probinsya sang Iloilo, 7 sa Capiz, 5 sa Negros Occidental, 8 sa siyudad sang Iloilo, 4 sa Guimaras, tag-2 sa Antique, Bacolod, kag 1 sa Aklan. Ginanunsyo man sang DOH ang 19 ka recoveries nga ginalakipan sang 12 ka Negrosanon, 3 sa siyudad sang Iloilo, 2 sa Capiz, kag 1 sa siyudad sang Bacolod, kag probinsya sang Iloilo. Ang Western Visayas sa karon may 496 ka aktibo, 629 ka recoveries, kag 16 ang napatay. Duha ka Bacolod noon kag 5 ka Negrosanon ang kalakip sa panibagong kaso sa COVID-19 sa datos sa Department of Health Western Visayas. Ang duha ka Bacolod noon ang ginalakipan sa duha ka non-OFW, non-LSI kag pareho nga naka-home quarantine. Ang mga Negrosanon ang ginalakipan naman sa duha ka taga-syudad sang Talisay kag tig-isa naman sa Banwa sang Valladolid, Pontevedra kag syudad sang Himamaylan. Samtang ang mga recovery sa Negros Occidental ginalakipan sang 4 ka mga taga Manapla, taga 3 sa syudad sang Talisay, 2 sa San Enrique, tig-isa sa Kawayan, Sipalay kag Bago. Ang syudad sang Bacolod ang may isa ka naka-recover nga 30 anyos nga lalaki nga isa man ka non-OFWs kag non-LSI. Negatibo sa COVID-19 ang siyam sa 20 ka mga empleyado sa General Services Office o kung GSO nga damlag lang ginpaidalom sa swab test. Ang mga empleyado sa GSO ang posible may exposure sa utility workers ang ila talatapan nga na-assign sa base center kag nagpositibo sa virus. Suno kay GSO Head Jerome Solinap, Lunes ang aga Hulyo 27, sa ginpahibalo siya sa Bacolod City Health Office nga negatibo ang siyam ka mga empleyado. Duha pa ni Solinap, may 11 ka pending nga resulta lakip ng iya nga swab test ang inapaabot magwa sa madali nga panahon. Sa piyak sa sining nga resulta, hindi sa gyapon makabalik sa trabaho ang mga GSO workers nga cleared na sa COVID-19. Kasunod yung ipaidalom sa lockdown ang Bacolod Old City Hall para sa disinfection. Sunod kay Solinap, magaulat sila sa panibagong nga mando gikan kay Bacolod Mayor Evilio Leonardia.
Ginmando ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang temporaryo nga suspensyon sa tanan nga official travels sa gwa sang syudad. Ginasaad sa memorandum order ni Escalante nga ang rason sang suspensyon tungod sa makaalarm mga kaso sang local transmission sa COVID-19 sa isla sang Negros Occidental, partikular na sa syudad sang Bacolod. Para naman sa pagdulong sa dokumento sa mga opisina sa gwa sang syudad, ang department heads kay empleyado ang gina-require nga ipaagi sa Philippine Postal Service o kung ano man nga private career, kag maghimo man nga ipaagi sa electronic mail. Ginadumili man ang mga empleyado nga magpatigayon sa meeting sa ano nga government o kung na private offices sa gwa sa syudad sa Cadiz, kag sabay daw himo na lamang online. Nagapagigangot na ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Victoria sa tagdumalahan sang Land Transportation Office sa Bacolod. May angot sa resulta sang contact tracing. Ngagin patigayon kasunod nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka 34 anyos nga lalaki nga locally stranded individual. Suno kay Ruben Tampos, ang head sang registration division sang LTO Bacolod, sa resulta sang contact tracing ni Baluan nga nakapadulong sa LTO Bacolod office ang nagpositibo nga LSI sa tung Hulyo 16, 2017 matapos mag-renew sa iya nga lisensya. Duha pa ni Tampos, ginausisa sa karon sa iyatalatapan ang contact tracing form nga ginasulatan sa mga may transaksyon sa LTO Bacolod agud makumpirmar ang amo nga impormasyon kag may baluan kung sino ang nakakontak sini. Ginhabalo pa ni Tampos ang LTO Regional Office o kung ginpahibalo na ni Tampos ang LTO Regional Office para sa nakaigong nga tikang kag mga advisories nga mahimo ipatuman. Temporaryo nga ginpauntat sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang admission sa Teresita L. Halandori Provincial Hospital sa siyudad sang Silay bawod sa ginapatikan nga contact tracing sa mga close contacts sang doktor nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, magapabilin sa gihapon emergency cases sa hospital pagi sa tent nga ginapahamtang sa hospital grounds samtang ginpaidalom naman sa disinfection ang emergency room. Dugang pa ni Diaz, may isa man ka staff sang hospital nga manughakwat sang oxygen kag nagabulig sa mga pasyente ang nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19 nga hilanat kag LBM. Sunod kay Diaz, magabalik sa normal na operasyon sa hospital kung matapos na ang contact tracing. Temporaryo nga ginsuspense ang DSSD sa Bacolod ang digital payout para sa kapin 15,000 ka mga left-out families nga benepisyaryo sa Social Amelioration Program nga kung tani magasugod kahapon nga adlaw. Iri ang ginanunsyo ni DSSD Head Pasita Tero matapos nga magapaidalom sa swab test kag home quarantine ang napulo ka empleyado sang DSSD kag napulo man ka empleyado sang DSWD Region 6 nga na-assign sa Bacolod. Sunod kay Tero na-expose sa mga DSSD kag DSWD workers sa mga nagpositibo sa COVID-19. Lakip na diri ang mga empleyado sa Office of the Senior Citizens Affairs sa ginpatigayon damlag lang ang sa payout. Duha pa ni Tero, may isa man sila ka social worker nga yabana ang nagpositibo sa COVID-19 kag naka-contact man sa mga SAP beneficiaries. Sunod kay Tero, kung mag-negatibo sa COVID-19 ang mga empleyado, posible magabalik na ang digital payout. Nagisa ang grupo sang Pamatanon League of Filipino Students kaparian paghimutan Negros nga ginapamunuan ni Anay Negros Occidental Governor Lito Coscolguela kay iban pa nga maprogresibo nga grupo sa idalong sang Bayan Negros nga magisa sa Movement Against Tyranny agud maghiwat sang kontrasona sa ikalima nga State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Pipito Pete Pico, ang among nga lihok ang ginatawag sa ila hanay bilang sunag kaisa mga Negrosanon, bit-bit ang panawagan nga ibasura ang anti-terror law nga ginpirmahan ni Presidente Duterte. Dugang pa ni Pico, hindi makapamuluyo ang kaundan sang layi sa idalom sang anti-terror law kundi makaguba sa tawhanon nga kinamatarong sa mapumuluyo ilabi na sa mga nagapamatok sa administrasyon. Nagapanawagan man si Pico upod sa pila ka mga miyembro sang progresibo nga grupo nga tutukan kag atubangon ang presidente ang mass testing sa panahon sang pandemya kag pamatukan ang ginahana nga charter change. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Kag para naman sa complete management ng imong liver detox,
Wala pa sang second wave sang COVID-19 sa Pilipinas suno sa DOH. Samtang Duterte, liwat inaduso ang pagbuhi sang death penalty. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Alright! Good morning, liwat sa aton yung mga ka-aksyon. Action boy, di. Medyo nag-ano ako niya ano Sige ganyan, lang. mga comments bala. Nagpalagyo. Palagyo. Si Jack Denila, good morning. Kinumduman mo si Jack Si Denila? Jack Dinila, Ang amo ni taong siya. palaging nawawala ang pitaka. Yes! Nakadula yung pero may pitaka. Jack Denila. Iba. Kay Magdaltan, good morning man. Mags, morning. Lenin Torrecampo, good morning. Watching from Banago. Alex Fuentes, mag-aga sa Aksyon Balita Morning Edition. Kay Happy Tuesday ko no sa inyo nga tanan. Alex Fuentes, good morning. Sa kay Franklin Panagiton, tamyaw ang mga taga-barangay Nato, La Castellana. Sarah Escuban, good morning. Relly Gomez, good morning liwat si mo Aksyon Dorel. Patamyaw naman da sa mga tiyo kag tiya nga pakaisa kag mga ginablos sa barangay Abuanan, Bago City. Correct. Eden Kasuyon sa kay Jocelyn Olak. O sige. Hindi na ni Dampi man. Posible hindi niya mo. Hindi Anyway, na good morning kay Francis Jake Amoria. Nagapamate Action Boy. Kung ganun nagkakuha ko gasala man ko. Kay nag-ano siya naghinay ka ginaton internet. So tawag ni? Nag-loading ang mga comments ng ibang Action Boy, nagkaradula. Anyway, kay Lorna Termil, nabasa mo? Dala sa may barangay Bata, Lorna Termil, Nenen Torrecampo sa Banago. Sa di ka natampiyaw, si Enrique Caballo Subaldo Jr., nalabutan mo ni siya, wala? Nalipat na ko. Kagining daw naga-Japanese bla niyo. Gani, mo nang last kagina. Siya na kagina ang basahon ko tani. Galing ka hindi ko kayo hindi. Paano ko basahon yung ngalan? Ginatamyaw ko nung ama niya si Horace Tortosyon Sandumanan. Okay. Sige. Tapos susunod si Enrique Caballo Subaldo Jr. Alright. Sige. Kay Alex Fuentes, mayong aga sa Action Balita Morning Edition. Kay Action Sir Boy, kag Action Miss Dorel. Happy Tuesday sa inyo doha. Keep safe. Keep safe man. Kay Franklin Panagiton, masunod mo daay. Nakuhan ko na tapos mo na siya. Katapos mo na siya, nabasa mo na siya sa La Castellana. Sa La Castellana. Kay Pretty Mahilo. Sige, pwede ka na Alegria Magtang Portal, good morning, Sir Classmate Boy. Duran, classmate ka mo? Classmate kami na. Principal na siya. The first time ko niya makabati isang beauticious. Beauteous. Beauteous. Tingnan ang beauticious. Beauteous, beautiful. Okay. Amo na galit. Principal ba ng gamba? Gani. Good morning, Ma'am Principal. Abi ko bala na typo lang Action Boy. Beauteous. May amo na galing na word. Okay, sige. Please greet my loving husband, Julio Totong Portal. Happy 55th birthday today. Ay, kay Totong Portal. Tong, happy birthday. From his family ko nga nagapalangga sa iya. Ari lang kami sa Villa Mariane Homes. Villa Maria Homes. Barangay Sumag, nagapamati sa inyo. Thank you and God bless. Stay safe always. Happy birthday, Sir Totong Portal. Kay Real Gomez, good morning liwat sa Action Dorel. Patamyaw naman dahil sa mga tiyo. Nabasa mo na kagina. Mga tiyo-tiya inablos. Eden, nabasa ko naman. Jocelyn Olak. Nabasa mo na? Dire ka na sa kay Ernesto. Ernesto Regacho. Dulapit pa kami nagparintihan, ay. Gacho, kuya mo. Ginre, ano yung guro? Again. Ginre Gacho. Again. Gacho, again. Good morning, Action Radio Bacolod. Kag sa taga Barangay Hagimet, Barangay Burgos, Alacapa, La Carlota City, Negros Occidental. Kay Myla Dikito, mayong agaman. Gabi Hepilga, Idol Dorel, I miss you. Ay, kalain sa I miss you. Kaya nang Baby Cell, Santillan, good morning. Siya sa Manila, Action Boy. Kay Monalyn Tugbo, Monalyn Tamon Tugbo, good morning, Action Boy. Kag Dorel, greet ko lang. Asawa niya nga si Monalyn greet niya lang asawa yung si Monalyn. Siya man ang pag-greet. Kag sa bata niya nga si Alvi. Bata niya ko nga si Alvi. God bless sa tanan. Stay safe. Thank you. Sige. Standby sa balita, mga balita national.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Wala pa sang second wave sang COVID-19 sa Pilipinas sa piyak sang padayon nga pagsaka sang kaso sang masakit sa Pilipinas. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang ini nga palayang matapos nga naglambot na sa masobra 80,000 ang COVID-19 cases sa pungsod kag apat na kasunod-sunod nga adlaw nga masobra 2,000 ang na-report nga kaso sa kada adlaw. Sunod kay Vergere, ila pag natun-an kag wala pa nilang kitaan nga mayara na sang second wave sa pungsod. Doon pa sini maghahatag sila sa impormasyon base man sa epidemiological analysis kag numbers nga mayara sila. Sino pa sa opisyal, ginapaabot ng pagsaka sa COVID-19 cases. Kasunod yung ginhalugan ang quarantine protocol umpisa Hunyo 1 nga nagatugot sa mga tao nga mag-report physically sa ilang trabaho kag bangod man sang expanded testing. Sino pa kay Villarreal, kinanglan nga ihanda ang healthcare system sa pungsod bangod madamo sa kinanglan sang healthcare services. Nagsaka sa 82,040 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sa 1,657 kapanibag-o sa diin. 53,649 naman ang nagapabilin nga aktibo. Sa datos sa Department of Health, nagsaka sa 26,446 ang total recoveries matapos na dugangan sa 359. Samtang nagsaka man sa 1,945 ang death toll matapos na dugangan sa 16 ka mga nagkalamatay. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagjutay ang kadamuon sa mga healthcare workers nga gusto magpalista sa idalom sang emergency hiring program sang gobyerno bangod sa COVID-19. Ginhimo ni Vergere ang pahayag matapos naglambot sa masobra 80,000 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kag masobra 2,800 ang nagpositibo sa virus nga healthcare workers. Sa online forum sa DOH, ginpahayag ni Vergere nga ginakinahanglan sang 6,000 ka personnel para sa hospital agud ang iban nga staff ang makapahuway apang nagwa nga jutay ang nag-apply. Sunod pa kay Vergere, sang una madabo pa ang nag-apply apang subong amat-amat na nga jutay labi na sa National Capital Region. Duha pa ni Vergere, plano sang ahensya nga mag-partner sa mga universidad kay iban pa nga institusyon para mas madasig kag makakuha sang mas madamo nga mga trabahante. Samtang hindi naman mapalayag ni Vergere nga ang rason sa kakulang sa aplikante bangod sa kahadlok nga ma-infect sang COVID-19. Nagbando si Presidente Rodrigo Duterte sa DILG kag DSWD nga usisaw ng reklamo sa mga jeepney drivers nga wala nakabaton sa ayuda gikan sa gobyerno karon nga may COVID-19 pandemic. Sa ikalimang nga sona ni Duterte iyagin pahayag nga may reklamo nga pila ka drivers ka ang wala nakabaton sa anuman nga ayuda. Sunod sa Presidente, kapin 4.3 milyones nga pigado nga pamilya ang nakabenepisyo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, samtang 92.2 milyones ang nakabaton sa ayuda sa idalom sang Unconditional Cash Transfer Program karon nga COVID-19 na pandemic. Ginaaduson ni Presidente Rodrigo Duterte ang liwat nga pagbuhi sang death penalty sa Pilipinas para sa drug-related nga mga kaso.
Sa State of the Nation address ang presidente sa batasang pambansa, ginpahayag sini nga suportado niya ang malasig nga pagpasar sang death penalty paagi sa lethal injection para sa mga krimen nga ginasaad sa idalom sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Makapila ka beses nga napabutyag ang presidente nga bukas ini sa pagbuhi sang death penalty nga ginsuspend sa noong 2006 para sa drug trafficking kay iban pa nga heinous crimes. Ang liwat nga pagbuhi sang death penalty among una nga priority sa legislative measure nga ginpahayag sa presidente sa Sona kahapon. Nagbuyas ang lahog si Presidente Rodrigo Duterte sa ikalimang State of the Nation address o konsona sa diin iya ginpahayag nga mismo siya hindi makahangop sa iya speech sa batasang pambansa. Sa pahayag sa presidente, ginlahog sini nga kung hindi siya mahangpan tungod sa iya ginbasa, mas labi na siya nga wala makahangop. Ang presidente nagatalakay sa economic ag social program sa administrasyon, antis pa ginhimo ang lahog nga palayag. Pagkatapos sini ginmensionar sa presidente ang pag-hire kag pag-deploy sa masobra 20,000 ka mga health professionals sa 2021 agud ba improve ang sistema sa ikaing lawas sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon nga Balkapsu. At ang balita international, balita sa sports showbiz, kagiban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala pagla. Okay, so good morning again sa aton nga mga listeners, sa aton Facebook followers. Kay Neneng Luisa Perla Mahilom, at last nakita ko ginman si Dorel. wow, grabe sa at last. At last. Wow. Remia Garcia, good morning. Sa kay Mac Darren Rina, kay maninay ko Bingbing La Chica, good morning. Jean Buarom, kag pare Arlene Buarom, good morning. Salamat sa inyo pagpamati. Sige Yes. Kay Rolly, Pagapulan. Pagapulan. Good morning. Sa iya kuno kay Kap kuno Onyot Otana sang Barangay Talok. Good morning Kap. Olive Sosa, good morning. Liwat Aksyon Boy, Aksyon Dorel, Panya punta. Sa diini guro nga Canada? lugar. Sa Canada. Kakalipat Canada ko na sa siya. kadamo, bi Aksyon Boy sa naga
pamati sa atong OFW. Kaya Leslie Gutierrez, good morning, Aksyon Radio Bacolod, kag sa Barangay Tangob, sa Family Grijaldo. Ellerwin Tortal, good morning mga ka-aksyon, watching live here sa Asya. Asia gitan akong basahon. Inunahan na lang kagani. Asia Hinubaan, kagwapa, gid Aksyon Dorel. Thank you so much. Dorel Natix naman ko. Thank you Energy guys. Fans Club. Thank you guys. Kay Joel Maravilla, good morning. Hinaro Vidal, watching live from Tokyo. Hi to Brian and Franz Araneta. Si Joel Maravilla niya nasa Lubron Kaya ako pare tada. Sa din siya? Lubron? Lubron Okay. Sige. Di ng Lubron? Nasa may Tangob. Okay. Abi ko sa iba niya lugar. Kay Inday Blaza, good morning. Kay Fritzy Giselle, Gacho Ripotana, cousin Connection Boy. Kilala ko na. May wifi na siya dito sa Ilabalay mo. Kay di ba online sa buong klase sa Lasal. Te, may wifi siya sa buong. Tiga pinabusto Hindi siya. tamo itong ginakuan sa babaw. May ara, yan, hindi kini madula. Pwede na basko, gurong internet. Nga kada doon nag-plug ceremony. Di mo. Sige. Kaya, Juvie Lindugan, good morning. Larry Rico, good morning. Mami Seven Heaven, May Kindo, pangapilan may lang da kapag pangapi. Sige. Kay Ivy Beam, good morning. Ramon Villagracia, Christine May Villanueva Roquero, kay Alison Acevedo. Soon to be Mrs. Tangaw ni si Christine Villanueva. Congrats. May hardware ni sila dito sa may Ay, Tabugon. pautang. Utang lang Standby sa- mga aksyon sa atong dugang nga mga balita. Magasunod sa diligid lamang madugay. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Point, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Award. Kag sa aton nga balita international, nagpositibo sa COVID-19 ang National Security Advisor ni US President Donald Trump na si Robert O'Brien. Ginkompirma ni sa White House sa diin naka-isolate na sa karon sa ilapuloyan ang 54 anyos nga si O'Brien. Si O'Brien ang nakabatsyag sang mild symptoms kag wala nakasugilanon sa ni Trump o kon Vice President Mike Pence. Bangod diri ginakabig na siya sa karon nga pinakamataas nga opisyal sang White House nga nagpositibo sa virus. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, padayon ang pagkaayos ng Globe sa ilas nga serbisyo. Sa paayos ng Globe, karon nga tuig naglambot na sa 1.2 bilyones dollares ang ilang capital expenditures kag mayuriya sila nagakadto sa network kag capacity building. Sabat ini sang Globe sa panawagan ni Presidente Duterte sa State of the Nation Address nga kaayuhon sa mga network ang ilang serbisyo. Ginatagan lang sa Presidente sang tutob Disyembre ang Globe kag Smart para kaayuhon ang ilang serbisyo. Sunod sa Globe, nagresulta naman ang sa ilang network kag capacity building kag pamatuod diri ang 4G LTE na ilang serbisyo. Sa nakaligad nga tuig sa Globe nga naglansar man sila sang 5G para sa Globe at Home kay natala naman nga magalunsar sang mobile 5G services sa pungsod. Nakabato naman sang pagkilala ang Globe bangod sa ginkaayo nila sining internet experience. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 20 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 69 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 35 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy para sa mga fans ni 2015 Miss Universe P Awards back para si mo, di ba fan ka? Correct. Super agreed siya ba? Ara siya subong sa London, sa UK, Action Boy. Nagpuli to siya, Action Boy. So before na, syempre may mga protocol gidya subong sa diin ka man nga bahin sang kalibutan, Action Boy. May ginapatuman. May kubi number niya, may pa-kuan ko tani, si may Metugon. pa. Sa... Maparigal siya tani kay Queen Elizabeth. Ay, hindi siya pwede ka palapit kay Queen Elizabeth. I-text na lang si Queen Elizabeth. Gamala man.
Si Ma'am Elizabeth Kamalag. Din lang tayo kay Ma'am Elizabeth Malaka. Oo. So, ang action boy, hambalya, siya mismo voluntaryo, mga nagpaidalom sa quarantine. Sa sulod sang pila naman ka semana. Si hambalya, nag-post siya sa Instagram account. Hambalya, isa na lang kuno ka semana, makaupo yan ang iya nga pamilya. Di kay, pwede man makabisita, action boy, magprosagwa lang. So, nag-post siya, tapos may pictures ang iya utod, upo iya utod niya si Sarah, kagiya hinablos nga si Lara. So, do ka namin ilang action boy, kaya at least, di ba, nag-imbog share way para makapauli despite sa pandemic, bala subong, gakatabot. Di maupo niya naman ang iya pamilya after a week. Di ba? Uy, ano to? After a week, duro ba si maka-text na kami? Oo. Sige. Balita sa sports. Ginapaabot nga mabaligya sa masobra tunga sa milyon sa dolyar sa isa ka auction ang rookie jersey na sang Chicago Bulls star nga si Michael Jordan. Sunod kay Golden Auctions ang duag pula nga size 42 nga Rawlings jersey ang pila ka beses na ginsuksok ni Jordan sang 1984-85 nga season. Mayara sa average sadto nga 28.2 points kada hampang sa din gindala niya ang team sa playoff sa nakuha sa ang Rookie of the Year award. Halin sa ginpagawa ang documentary film ni Jordan nga The Last Dance, nagsaka pagid ang bili sang mga memorabilia sang NBA star. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya sa atin yung mga ka-action. Good morning, anak kay Happy Rufy. Tuesday! Happy Tuesday. Good morning kay Rufy Libran. may kapamati aga. siya sa aton action Correct. boy. Sally Sige. Amor, Edwin Escopel, may aga. Operation Tulong Task Group ng mga taxi drivers. Correct. mayong OTTG, aga. Rudy Hilot. Manughilot. Rudy Manughilot. Kay Eddie Ricafort siya na yung kapag-greet di Santo. Okay. Sige. Kaya Rhea Lanzor, nagpamati man action boy, Rosemary Craste, and Millie Oligo. Tita Rosemary. Ay, yun Ano to? Nakibot ako sa... So, reaction boy, Nakibot ako sa babae nga nagawaldati. True. Waldati. So, ang ato nga balita special sa mga action boy, kay kung hindi malikaw, actually do hindi malikawan nga magpa-mall, no? Damo gid gyapon nga kadto sa mall action boy. So, ari aton mga safety tips kung magkadto kita Sa mall. sa mga Tungod sa mall. COVID-19. Tungod sa COVID-19. So, una, before ka magkadto sa mall, i-fix mo gid dapat action boy ang imo nga pagsuksok sang face mask. Dapat hindi insakto lang, hindi nga mema. Ano ka ng mema? May magamit lang bala. May magamit. Diba? Kay Mariban niya. Para may magamit lang. Tapos Mariban niya, ay, gamit ko ni Gapon, pwede pa ni gusto Pwede mo. pa Nabilang niya. cloth na action boy. Hindi lang mask, malangay ng surgical mask. Once lang na saya. Oo, once lang siya. Wala na siya ginilabhan. May oras pa na gani. Oo, Kailan 4 ka oras siya. 4 hours lang action Tapos boy. mo na yawa na iya. Oo. Hindi nga kay Ay, banya tayo ginilabhan. sa kasimana, nagpalang gitom na ang green na kulot. Ang blue na kulot, nagpalang punti na. Kagi ko na gan action boy, may nalabyan ko dra sa may, sa may downtown area. Nagabaligyan na siya mga lighter, kag mga, kung ano pa da ba lang, mga mga lighter, mga kung ano-ano da. Nalabyan ko siya action boy, ti daw na luoy ko bala, kaya iya green nga mask, gigitom na gidya. Tigin, ato na ko actually sa punta, mga, nakaguro, pinanaguro ka metros, siguro, mga 5 meters. Ginbalikan mo siya. Bako, doon ako si siya, mga tuman. Kaya ang iya green, ang imo, nagidya itom, action boy. Sabi ko kaya charcoal mask to siya. Tingin balikan ko siya, bako, manong, nang imo, ginatag mo siya sa action radio nga face mask. Na may bit-bit ka? Meron ako bit-bit. Siyempre, may extra ko niya sa bag ko, action boy. Pero ang extra ko sa bang surgical, kaya wala ko extra ng action radio. So, mo to ng, ambal ko nga, ano ni ma'am, bako face mask na, ginbukad ko pa mo na, okay pa man ni ma'am. Nagpo siya sa akin. Hindi nang isli lang. Nagpo ko na si isli lang. Ambya, sige, hindi kita lang pagbatuno niya mo. Kaya biya gano'n nagamit mo. Alawaw. Ambo ko sige nang gamitan. Thank you, ma'am. May kita ka lighter? Wala. Actually, mga ko dapat lighter. Tayo baylo lighter. Tayo baylo lighter. Di baylo lighter na lang nung. Tari ka na mo na. Pero charot lang. Pero true story, gini-action boy, nga iya green nga mask, color itom, nagidya. Basta mo gimanto sa'yo, do blackish green. Abi ko, ginimutan ako, basta charcoal mask, balang iya nga, no? Pero hindi galik yan. Basta ang color, sina blackish green. Blackish green. Doon na lumutan.
Okay, so ang action boy, insakto nga pagsuksok sang face mask Correct. naton. Especially dapat covered gidang ilong. Ang ano gitawag sinang alambre. do alambre na siya pero humok na siya ha. Oo. Ipilon mo siya, di ba? I-push mo siya dapat. push mo Kaya na siya para mag-ipit siya. matabunan gidang imo nga ilong. Kag diri proper Kaya iba niya ga face mask sila, ang ilang ginatabunan ang sag-ang nila. Drio. Daw diri gagawa ang COVID. Ang virus daw diri gagawa sa sag-ang. Diri lang sa sag-ang yung ganing baba ginatabunan. Kaya ginabira. Pero ginabag na hindi na pwede. Hindi Kaya na boy, pwede. kaya makontaminate na yung mga liog. Imbis diri lang to hasta, gid pa naog. Tinag ang virus na naog man. So, hindi siya nami. So, ikaduwa action boy, physical contact. So, this time, layo-layuan na action boy. Hindi sige dikita na, bala. Wave na lang. Oo, nang wave na lang anay. Hindi wala na beso-beso. Basta sa iba niya ma-hurt bala action boy nga sa una, beso-beso kasi ila. Handshake, subong wala na. So, isa na sa health protocol na ginapatuman. And then, ang next action boy, hindi ka dapat mag-standby bala sa isa ka store. Especially ang mga nagabaligya da mga mga cellphone, di ba damo da nagapila. Hindi ka da magsige standby action boy. Dapat lain-lain yung store kato. Dito ka sa wala ka sulod. Wala Dito may ka sa wala tao bla dito tao kada wala to So tao. hindi ka gid kuno magpadugay for like how many minutes kada action boy. Kaya syempre magluwas nga basi maano ka sa virus, may nagahulat man sa imo, di ba? May nagahulat, I mean nga masulod pagid sa store. And then next, dapat ang imo pinamakal action boy, especially kung makakakuno sa mga wet market bala. Wet market magsilita wet market Libertad, Central Market, Burgos Market. Amo na siya action boy, dapat i-disinfect mo na siya na before ka before mo siya ipasulod sa inyo balay. Okay. I-sprayhan mo na siya sa tubig. Pero hindi man kung mga utan, ipo sprayhan sonrox ha. Kaya si sprayhan sonrox nan. And then next action boy, likawan mo ang uyat diri, uyat didto nan. Kung mahimo, ang ibang action boy lang lagi na uyatan, amo na nila sang ilasiko, magsulod sa mga pertahan. Sa mga escalator pagid bala. Kung hindi ka maguyat na sa railing. Kay meron daw uluyatan mo. So hindi, tindog ka lang gid mo na. Magluwas nga malikaw ka pa sa viral, likaw ka pa sa ipit da, kung isa maipit na. Gani man, correct. And then last action boy, kung mahimo lang, pwede ka magdala sa imo nga mga kaugalingon nga utensils bala. Especially kung mag-dine-in ka. Pwede ka na meron na subong action boy mong may mga bamboo na friendly nga mga environmental friendly bala action boy nga So mga kung magkaon ka da, ang utensils. imo ya kutsara ka tinidor gamiton mo. Pwede. Amo na, 'di ba? At least maka-help ka pa action boy. Less Doon tayo sa obra lugasan. Doon tayo lugasan nila. Sang manughugas. Perfect. 'Di ba? Dami man akong mga recommendations. Amo na. Amo na siya. Nami mga recommendations mo ah. Mapuslan. Mapuslanon kag madalom. Good morning anay kay Kagawad Olay Abalahon sang Barangay Kabog, no? Happy birthday liwat kay Totong Portal. Karon nga adlaw, happy 55th birthday. May edad gid mo. May edad gid 55th birthday. Correct. 5-5. Kulang nga isa ka 5. Sardinas na. Sardinas na. Sige. Okay na? Sa aton mga ka-action boy, kay Margo Magos. Good morning, dra sa may hinubaan. Kay Richard 100.5. 100.5. Alagad Radio. Yes, Good mayong morning. aga. Migo ta Eric Dinere, Fidra, mayong aga. Lito Daya, Prina Flor Braga, Rosemary Cruz, mayong aga from Sikihor. Parinti ko na. Parinti mo Si na. Rena Flor. Si Ray Gargar, pamati man sa Baez City. Solping, mayong aga dra sa Maaw. Hill San Miguel. Kay Nene Campaniel, good morning. Michelle Baikin, sinong sa? Mama ni Mama. JM. Ay, sus Hi, Tita Michelle. Kabala JM bla, may mama. Si JM, pero basula. Kaya June Cardinal Action Boy, Aliza Joy Amoroso, and sa kaya Miss May Pabalinas Navales. Good morning, Miss May. Morning. Namit nila iya mga puto. Ay, Bakal ka di mo na? siya padala. Ay, siya pangatag. Yung pangatag. Last Lano man na si Bruno. Mayman. Grupo. Grupo Cristo. Wala dumanong laway ko. Okay na? Sige. Sige. Inyo ginawatian ang atong mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,